Manghimo sang toxin sa lawas. So ang toxin sa lawas dapat hindi magtiner sa lawas. Dapat hindi gidya. So, dapat hindi magwa. Amo na nga ginbutang kita sang Dios sang mga detoxifying organs kagay sang atay, no? Kidney, para mabuligan nato ng aton nga mga detoxifying organs. So kinahanglan naka D3 bio kita kada adlaw. Dapat D3 bio gid kay ang D3 bio makabulig sa pag-maintain sang healthy nga kidneys. Ginahilway sang monolaurin nga yara sa D3 bio ang imo nga urinary tract sa mga kagaw nga nagakos ang UTI nga kung pabayan pwede magsaka sa kidneys kag mahulog sa pyelonephritis. Ang may simptoma nga pagpanalakit sang likod, sa idalom lang sa imo nga mga ribs, kag sa groin area sa mga lalaki, or ang imo nga pantog. Ini man ang posible nga rason nga naga-urinary incontinence ka. Bangod pati ang imo nga urinary bladder, nagluya na ka-infected na sang bakterya. Pero kung naka D3 bio ka adlaw-adlaw, ano pa ang tsansa sa mga bakterya nga makahalit sa imo nga urinary tract? Ang D3 bio puno sang medium chain triglycerides nga ginapakusog pagid sang imo nga atay paagi sa paghimo sini sa monolaurin nga nagapangguba kag nagapangtunaw sang panit sang bakterya. Amo ni ang rason nga ginakabig naton ang D3 bio, Sir GP, Sir Kibin, nga antibacterial kag antiviral specialist. Ini nga mga benepisyo ang ginpamatud-an sa mga dalubhasa sa patag sang sinsya paagi sa paghimo sa mga research kag studies. Kag ini ang pamatuod kung ano ka epektibo ang D3 bio kung ang problema mo kagaw ba, punjay ba, sa mga bitokon, may mga parasites, no? Or even virus, inatanan kaya tunawon kag patyon sang D3 bio dala ang iya nga mga derivatives kaangay sang lauric acid kag monolaurin. D3 bio lang malakas. Kung way pa kakatumar, tumar ka na adlaw-adlaw para adlaw-adlaw man ginapatay mo ang mga kagaw virus nga gasulod sa imo nga lawas. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso? Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong iningas parating sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati.
namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, Ito ang radyo ko, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:05 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di Superior Antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C Alkaline Vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio di antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX Coffee Mix Healthy Coffee. Nagkakape ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito
ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso, wala problema. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakipoy. Kamusta na kamo na? Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon nga. Subong adlaw Miyerkules na. It's 26 sa bulan sang Marso. Asig sa mga adlaw, no? Na masunod nga Miyerkules. Sa Martes na galip, pizza uno na sang sang Abril. Pero bantayan natin kay sa Biyernes, Marso 28, sugod ng kampanya. Kampanya sa mga kandidato lokal. Iti una na sugod kampanya ang mga kandidato nasyonal. Basta ang party list adtong February 11. Yang sunod nga kampanya para sa lokal nga mga kandidato sa Biyernes. Biyernes alas 12:01 sang kagahon, Marso 28. Damo naman ni basura mo. Basura. Damo naman ni basura kay damo naman ni ang kalakason sang umili ko sa mga patay huya. Mga kandidato kabala na gid nila illegal ini pwede pabutangan sang ila mga poster na daw abino daw kanami gid sila bla. Pamutang nila bawal magbutang magtakod sa mga poster. Tarpaulin mada sa akom daw ano da sa mga poste, sa mga kahoy, sa mga street lights. Poste sa mga street lights bla. Iti mga kasmang kuno handa naman kuno mga komiliko offices nationwide sa pagpangakas sa mga illegally posted nga mga campaign materials sa mga kandidato lokal kag nasyonal. Iti kon law-abiding citizen ng nikuntani maning mga kandidato nga ni. Kaling kay rason nila permi ambot ka sa tawo ko to guro sa mga nga nagapanakod poster bla. Araw-araw pa. Ang mga tao nyo na nga nagapanakod poster nyo. Hindi nyo naman balanaw. Kaway nyo guro ginahambalan nga hindi pwede mabutang sa kahoy. Hindi pwede matakod sa poste. Sa mga poste, sa mga street light.
basta man sa mga pribado nga balay Pero pwede kung ang tagiya sang balay ti panugutan niya ka. Supporter niya ka, abi, no? Pabutan niya siya balay. Kali na kung sa mga building ni basing nga buto naman kung sang hari isang syudad bla. Sugod na kampanya ha, sa mga kandidato lokal. Ang mga kandidato lokal, amoning mga representatives sa House of Representatives ha. Kandidato sa pagka-congressman, congresswoman, kandidato gobernador, vice-gobernador, board members, city kag municipal mayors, city kag municipal councilors. Ano mga kandidato lokal. Hasta ini alas 12 sang gabi sa Mayo 10. Ay pagka Mayo 12, eleksyon na. Ano yung mga schedule naton sa eleksyon ha. Mga kandidato para sa national kag local eleksyon. Buro bantayan tani kay kita mismo pwede man makamuno sa kumilik mo. Good luck, good luck. Sa tanan-tanan nga mga kandidato, kabay pa nga magdalaog kamo tanan, wala sa maghilibiyon. Wala sa mga bal nga naperdi siya kabay sa kwarta. What silingon nga kung naperdi ka? Number 1 da, hindi ka popular. Number 2 dati, hindi ka kilala sa lugar mo. Tiyan mo na nga, hindi ka ganit popular. Kagway ka man inimuan no? Kagway ka inimuan. Sugid ka lang bla, or nagdumduman mo lang mga kasibanwa mo. Sang kuhan ka na, sang madalagan ka. Before that, anong mga nahimo mo sa imo banwa, sa imo syudad, sa imo probinsya? Ano ti ang mga hinimuan yan Kuan man mo, isa man isang pamaging mga bulig kablas tabo. Pero kanotis man ka mo. Amo nambal naton nga intolin the people bla, into anay ang mga kandidato, into man sa mga botante, mga kandidato. Oh, na mambal mga botante nga, way ka problema di sa amon barangay madaog gadi Abot eleksyon. Waay. 0, wala buto. Mabaha naman yung kuno ang 500, 1,000, 1,000, 200, 300. Kung may kwarta ka ni atag sa inyo, batunan nyo ang kwarta kung tagaan ka mo. Batunan nyo! Mambal sila nga ang inyo sining boto, ang inyong baluta, picturean nyo, ini na pwede. Sa mga kandidato nga mga haslo, nga mga bulayski, para kuno nga ma-counter check nila kung nagbutog man sila, picturean kuno ila sining nga mga baluta. Hoy! Kandidato, kaway kakpalo nga, hindi ka pwede ma-picturean kay ti sagrado, ina mo. Kita mo, magsulat yan sa buto mo na, ginatabunan mo, may tabon. So, kung may kwarta gidman, may hatag ang mga kandidato, batunan nyo, kay kwarta na. Pero buto ka mo, depende sa konsensya ninyo. Inaya ka may konsensya pa ka mo Botohon nyo na ang mga tao, nga mga maayo mga kandidato nga salin pa sa kuna, rasin nyo. Siling maboto, baklon, son, picturan. Ipakita, ini na pwede. Ay may violation ina, sunod sa Commission on Election. Hindi pwede mapicturan ang mga baluta. Hindi mo pwede nga iwaragwag ang imo nga ginbuto. Ay sagrado ina, sekreto ina, may balot secrecy law. Ayos. Amo nang balta nga kung may kapamakal hatag kwarta botohon si amo ni nga kandidato, kwaan nyo. Ay hindi man na sila kabalo kung sino ang inyo ginboto. Ay kanodog go na yadi na kwarta nga na ini man na ila kinawatan man na nila sang ibanda. Oras aton nga pagpangalagad las 11:16 na.
sa mga nakapanguna naton nga mga balita ang prosecutors sa kaso ni former President Rodrigo Duterte dito sa International Criminal Court or ICC. Ang mga prosecutors magapadala sang naunang set of evidence sa depensa, sa defense lawyers ni Duterte. Damo-damo kuno to, damo ma-witness to. Isa dire sa mga ma-witness kuno si former Senator Laila de Lima, si Matobato, si Las Cañas. Amo gid kuno ang kabahin sang Davao Death Squad sang una. Kag madamo pa gid yagin na presentar ng mga witnesses kontra kay former President Rodrigo Duterte. Samtang si Senate President Chis Escudero, mga ka-key 5 ng pagwasa statement pagulang, na wala sang ginbayular nga sovereignty ang dakop kay former President Rodrigo Duterte sang nagligad nga Marso 11 sa Ninoy Aquino International Airport kag pagdala sa iya didto sa The Hague, Netherlands. Agin priso na sa subong didto sa ICC. Wala ko na sa may ginbayular nga sovereignty nato na. So no, kay Senate President Chis Escudero, mga ka-K5 sa sining iya sining opinion kay kabalo kita nga si Escudero isa man ka abogado. Siya nakapating ang pagdakop kay former President Rodrigo Duterte kagin turnover sa ICC wala nag-violate sa aton sining Philippine sovereignty. Si Escudero naghambal nga ang mga Pilipinos nga nag-file sang case against kay Duterte sa International Criminal Court. Mga nag-file gid man kaso siya mga relatives, parents himata sang mga naglamatay sa extrajudicial killings sang panahon sang presidente pa si Duterte. Kaya mo ina damo sinisang kwano kay ang mga Pilipino man kuno nag-akusar siya sa ICC mo. Nga dito gid sa ICC ang ining crime against humanity o kon mass murder ay gintanaw diri halin sang 2011 to 2019 mga 30,000 ang nagklamatay sa extrajudicial killings before na nagwa ang Republika ng Pilipinas sa International Criminal Court. So wala suno kay Senate President Chis Escudero bilang Senate President kag isaman ka abogado wala sang gin-violate o kung gin-violar nga Philippine sovereignty ang pagdakop kay Duterte. Neti ban niya may ara man niya gambal nga ginsurrender ta kunong aton sini kuno nga sovereignty. Depende na kabalo man kita ang isyu ni nakadepende kung anong imo sini nga panindugan. Kung diin ka nag-aapin la. Din huyog mo no. Illegal kung kay Duterte ka. Pero kung ay kay mo ka suporta kay Duterte amo ina nga kwan kay no hambal mo legal ang mga pro Duterte nagambal nga pagdakop siya illegal kidnap siya pero ang mga anti Duterte kag madamo nga mga constitutionalist mga lawyers nagsiling nga legal ang pagdakop kay Duterte. Kanini sa isyo depende kung din ikaw nag-apin kag kung din ang imo sini nga huyog. Oras sa aton sini nga pagpangalagad las 11:21 na. Padayon kamo nga nagapamati diri ka sa 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa Key 5 News FM Iloilo. Ang Police Regional Office 6 wala sang may na monitor
nga nag-exister nga criminal gang at potensyal nga private armed groups diri sa isla sang Panay kag Guimaras. Basi way lang kabukbalo. Akon mag-grupo na sila kapabalo sila sinyo kay Wayman. Ginaligar nga pagkontak sang pila ka mga kandidato sa mga questionable nga mga personalidad. Ina-verify pa sang process. Matapos eleksyon daw, verify man ni Gapon, guro. Matapos ng eleksyon, verify man ni Gapon, Iban pa nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps sa mga kaki-5 sa aton sini nga pagpangalagad subong adlaw Miyerkules. Samtang ang Komisyon on Eleksyon nagpaandaman sa mga barangay officials, mga SK officials, dapat wala sang resources sang barangay o kung sang gobyerno ang gamiton para sa kampanya nila, no? Ang Komisyon on Eleksyon nag-remind sa mga barangay kag sa kudang kabataan officials na hindi maggamiton ang public resources for partisan political activities during sang campaign period. Wala sang government funds, equipment kag personal must not be used to support any candidate. Butan nila equipment, property, dalada no sa equipment, property. Kung silingon ni mga barangay hall ni, barangay kuani, mga health centers, ini dapat kag wala sa mga poster dira ini pagamiton para sa mga kandidato. Agiban pa nga mga balita, mga kaki-5, mga report sa aton mga kaki-5 reporters diri sa aton sining nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant mga kaki-5. Kay ti superior antioxidant ang iya sining nga ingrediente ni ampalaya kon amarguso. Ang subong man ginpuga nga panit sang tubo ay base sa mga eksperto ang ginpuga nga panit sang tubo mataas nga antioxidant material ina. That's why nga di superior antioxidant ang DTX 500. Ang DTX 500 maayo gid ni sa mga baratian. Kina-control niya sining inyo diabetes. Kinapanubo niya sining ang inyo sining blood sugar. Nagapahamuok ini sa inyo katulogon. Kung may edad-edad na kamo, nagapabata ini sa inyo sining itsura o kunawong nagapahubin mo. Kag malikaban nato na makamamatay nga kanser, mga kaki-5 kon nagatumar kita pirmi sang DTX 500. Madamo nga klase sang sarcoma, isa dira mo ang sarcoma. Madamo klase sang sang kwan mo sang kanser. Isa dira ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka rare o kung nagsahon nga sa isang kanser apang ini ay isa ka pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunyara na sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nakatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga kapataas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposures, malawig nga pagubag sang parte sang lawas, genetic disorders, or family history sang cancer. Ang mga usual nga sintomas sang sarcoma: pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magihong nga joint, tinali ka pagkabali sang tulan, isan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang kanser mag DTX 500 kag may TC kada adlaw. Uno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod mapungkan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa disugared sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman, isa ka alkaline vitamin C
Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa godpatyon ang mga guba nga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bago paman ini na mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon mag DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Ang DTX 500 kag may TC di kalidad ng mga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kung sa Lazada kag sa TikTok, idulong sa inyo mga pruyan. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Subong adlaw may libre nga consultation kag check-up. Diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Orbi Street, Tamiagao, Iloilo. Sa Cosmart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvacion Street, Pasig City. Ang bali Dr. Amil Oy, prevention is better than cure. Ay mahapos mapunggan nga hindi ka magbalatian kung nagatumar ikaw sang DTX 500 may TC kag D3 Bio adlaw-adlaw. Ay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na. Standby mga kakipay ba? Pagbalik ta dugay-dugay, may nadakpan naman. May nadakpan. Sino ang nadakpan? May nadakpan si Kaki5 AJ Cordoba. Pamati naman sa K5 News FM on the spot. Pagbalik ta dugay-dugay ha. Standby na. Magabalik kita dugay-dugay mga Kaki5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komedya. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at tumulang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kag maglubog sa bago-nga paglaom. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang baya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nilitiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkabila sa tao na nagsanib sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero
tuloy na magpapadayon sa laban. Yes. Wala pa yun na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapalos. Ako si Kati 5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Mali. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman. Magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton bahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kaya binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Doc, ang promise ko sa imo ha, nga championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik na sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. May nadakpan naman sa aton sining nga okay ka, may kapi ka. I-check naton si ka-K5 AJ Cordoba. Sino naman yung nadakpan niya, no? Ginposasan niya isang kape. Ka-K5 AJ, please proceed. Yes, K5 dyan, mayong udto, no? Kag mayong udto man sa aton sining mga tagsalamate, no? So, isa naman kagina, K5 dyan, no? Ka maswerte. Ginposasan mo sang kape? Ginposasan naton sang kape kag kupon. Ba, kampiyon? Kampiyon, gid.
So, paglabay naton kagina no sa barangay Buhangaro, sa may C1 da bala kay K5 diyan. Oo. Sa may bukuhan da bala. Oo. Actually mabakal kita tani isang buko. Oo. Malapit na sa may flyover, no? Yes, correct. Okay. Di karon pag mamabakal kita tani buko Dios, batya naton gandar tiway na Anon way mo? ta naging palampas eh. Anon mong bukod Diyos, aw? Imnon. Sige. Pampaduga nga. Oo. Tabuan, Jed. Dakop, Jed. Tabuan, Jed. Dakop, Jed. Mga oras? Mga 9:30 yata to. Sa kuana, sa... Drama? Hindi. Informasyon sa ikayong lawas. Isil. Informasyon sa ikayong lawas ni Dr. Miloy. Yes. Okay. So, ipapatay natin mula kay K5 dyan si Ma'am Lani Flavio, no? Pinuari kita diri sa bahin sa distrito naman sa Ngaro mga ka-K5 no kag isa naman diri ka nagabaligya sang buko ang naabtan ginaton nga nagapamati sa programa nga Foro de los Pueblos. Ma'am, good morning sa inyo, sir. Pwede ta lang pahinay-nayan radyo mo? Pwede mo lang mo pahinay-nayan radyo mo? K5 hindi na pamatian ni Ma'am ba? So magluwas mo sini oras, Ma'am, ano kapag oras masami ka pamati sa K5? Ha? Magluwas mo ni oras, ano kapag oras ka pamati? Ay, hasta mo gabi. Basta ginamagabi. So may mga produkto na ikaw dira ni Dr. Miloy nga ginagamit. Ano nga mga product? DTX 500. Saksimana inong ko DTX. Saksimana yang sa gani Ditribayo? Ditribayo. Oo. So batian mo dira ang programa sang K5 nga kumadakpan ka may ara kay sa kabak sa kape? Oo eh. Ang programa nga K5 dakop kay logo mo promo may coupon ka? So sa subongat siya sa expect man ikaw nga madakpan ikaw diri sang K5 News FM Tem. Madakpan ko diri sir gaw ni na radyo ko. So kay nadakpan ta ikaw, okay ka may kape ka sa K5 News FM Iloilo. Ano mambal mo kay Dr. Miloy kag sa K5 kay ikaw nakabaton diri sang kampiyon nga kape? Thank you very much kay Dr. Miloy. Sana na DTX ko. Ano mambal mo o pagpangagda mo sa parihuni mo nga tagpalamati sa K5 News FM Iloilo nga para sila makabaton man sa kampiyon nga radyo, kampiyon nga kape? Tanan yung nagapamati sa K5 News FM pwede tilawan mo ninyo ang produkto ni Dr. Miloy. Oo. So kay nagagamit kay nagapamati ka sa K5 para ikaw isa ka coupon? Ha? Tagaan mo ko? Oo. Tapos kay nagagamit sa produkto ni Dr. Miloy para sa Ditribayo, DTX 500, may another coupon ka. Ang coupon nga na, batian mo na da sa radyo kada semana ginadraw. May chance ka magdaog sang cash kag appliances. Ano pangalan mo gani? Ano pangalan mo gani, ma'am? Uya pa si ano pangalan mo gani? Ano pangalan mo gani? Ako? Oo. Si ano ginalantaw pa na sira. Oo. Dyan, no? Uya pa siya, no? Oo. Okay. So, amoyad to sa aton sini nga mga tagpalamati, no? Hindi lang gid nga magkataka nga magpamati sa K5 News FM Iloilo. Kaya ang K5 News FM team wala nagauntat sa paglibot sa mga kabarangayan diri sa syudad sa Iloilo. Ayos. So, ngini nga balita, no? Ang ginadulong gid sa inyo sang kaluwan sang DTX Cooper Mix. Nakakapiga na, nakadetox ka pa ni kay K5 Race Piha Umalay, nga palanggagi ng pumuluyo sang putukan. Nagikan diri sa barangay Buhangharo, ini si K5 AG Cordoba para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko ug kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita. K5 News FM. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 AJ Cordoba. May nadakpan naman sa aton sini nga okay ka, may kapi ka. Sa aton sini mga solid nga mga tagpalmati nga wala nagahalin-halin, wala nagaliso-liso ila sini nga mga radyo. Pero may lang nakatutok sa 88.7 ng K5 News FM Iloilo. Basi ikaw naman na masunod nga madakpan. Ang magadaog sa isa ka box ang DTX Coffee Mix. Diri lang sa kampiyon ng istasyon ang K5 News FM Iloilo. Ang maluwasin K5 dakop ka ilogo mo promo ka dayon. Ay padakop si imo tagaan ka na kupo no. Kung may mga iban pa dira no nga nakalibot subong diri sa syudad ang aton sini mga ka-K5. Sigihan nyo lang na pamati maluwas nga matagaan kami isa ka box ang DTX Coffee Mix. May tsansa pagit mo nga makapasakop sa aton sini nga K5 dakop ka ilogo mo promo. Ganda ng buhay.
Ay, ti, kung padakop si mo, pamangkuton ka kung nagagamit ka sa mga produkto ni Dr. Amiloy. Kung gagamit ka, tagaan ka sa additional coupon. Hasta sa 5 ka coupon, ha? Kay the more coupon, the more chances of winning. Suratan sang imo pangalan, address, kag contact number. Kag bantayan sa mga live program, magagabot ang K5 News FM Iloilo sang coupon. Kapag gabot sang coupon, ihanda ang imo mga cellphone. Ang cellphone mo na, handa mo kay tawgan ikaw. At kung makasabat ka, ay confirm nga ikaw ang gintawgan kay ikaw nagdaog, ang K5 News FM Iloilo magakadto sa imo balay. Madala kami isa ka box. Okay, isa ka kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ang isa ka dice may mga pa-premyo dira nga mga cash prizes. May 2,000, may 500, may 1,000, may 700. Kagang isa naman ka dice may mga appliances dira, no? Na nakabutang. Kung anong appliances, depende na sa paglugo mo sang kahon nga may unod nga 2 ka dice. Padayon na lang pagpamati, diri sa K5 News FM Iloilo. Ay base ikaw naman ang masunod nga madakpan kag logo sang kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ini ang mga pagpasalamat naton sa aton sini mga tagpalmati. O nagaluwasin na kung isa ka kupon na pagdakop sa imong mati ka, pero kung may mapakita ka na nga nagagamit ka sa produkto ni Dr. Amiloy nga DTX 500, D3 Bio, may TC, DTX Coffee Mix, may additional coupon ka, up to 5 coupons. Bantayan sa inyo sa barangay, sa inyong mga puluyan. Ang bantayan ang masunod naman nato nga winner subong nga simana. Bantay lang kamo sa mga public affairs program sa K5 News FM Iloilo kay diri kabuton, kag kamo tawgan gilayon, kamagakadto kami kamadala kami sang kahon nga may 2 ka dice. Di kabahin ini sa atong siniman nga pagpasalamat for making us number 1. Diri lang sa kampiyon nga estasyon ang K5 News FM Iloilo, number 1 na kita. Ayos. Sagihan nyo na pagpamati. May mga taong bulag kahit sakto gimanambal ni Paran. Kada barangay, ini kita man zero, may listener gid ang K5 News FM mo. Piling kamay at paa. Problema ay tinatalikdan. Salamin sa matay. Oras sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5 plus 11:49 na. Mamati kita dugay-dugay sa aton sini nga mga report sa aton mga ka-K5 reporter sa pagbalik ta. Pagkatapos sa aton sini nga DTX 500 health alert. Agsang aton sini nga Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo.
Ako na hindi ako ka, ano, wala ba, tabos ako na, luha ako. Sabi mo naman, Pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Tao, happy birthday. Sana malala ako na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb EB. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-inap mga siya nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada.
Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton. Farlan Sindak, magandang araw sa Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mait na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng desugared sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no? Na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. Oras sa K5 News of the Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalikan ng kampiyon na estasyon, K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News.
IDC Network News. IDC Network News. Headlines. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Vice President Sara Duterte itinanggi nga pinagbibitiw sa pwesto si Pangulong Marcos. Mataas na HITA index inaasahan sa Olongapo City at Subic Bay. Drug suspect patay matapos manlaban sa buy-bus operation sa Leyte. Pulisya sa probinsya ng Capiz kasado na para sa pagsisimula ng local campaign sa bansa. Samantala, pagpupulong na tatalakay sa political issues gaganapin ngayong araw sa Dumaguete. Mahigit 1,000 vehicular accident sa Iloilo na itala ngayong taon. Isang senior citizen na patay matapos mabangga ng SUV sa Antique. Isang magsasaka pinatay ng 3 armadong individual sa loob ng sarili nitong tahanan sa Negros Occidental. At isang ex-convict kritikal ang kalagayan na matapos pagbabarilin habang nakikipag-inuman sa akla. IDC Network News. IDC Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang MyTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, itinanggi ni Vice President Sara Duterte na ito ay nanawagan na magbitiw na sa puwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Paglilinaw niya na ang may panawagan nito ay ang mga supporters nila. Giit pa ng Vice Presidente na tinanong niya ang mga supporters kung ano ang panawagan nila ay Pangulong Marcos at sigaw naman ang mga ito na magbitiw sa puwesto at sinabi niya na sila ang nagsabi nito. Naganapaan niyang naturang pahayag ng mga supporters sa ginawang pagtitipon nila sa The Hague kung saan nasa kustodiya ng International Criminal Court ang dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa crime against humanity. Network News. IDC Network News. Samantala, mataas na HITA index sa forecast inaasahan sa Olongapo City at Subic Bay. Detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Martha Madalbalyaw. Naglabas ng abiso ang DOST pag-asa hinggil sa inaasahang patuloy na pagtaas ng heat index sa Subic Bay at Olongapo City sa darating na mga araw. Inaasahang aabot sa 40 degrees Celsius ang heat index ngayong araw ng Miyerkules habang tataas pa ito sa 41 degrees Celsius hanggang bukas. Pinapayuhan ang publiko na iwasan ang matagalang pagbabad sa init, uminom ng maraming tubig at magsuot ng magagaan na damit upang maiwasan ang heat stroke at dehydration. Kasabay din ito ang paglunsad ng lokal na pamahalaan ng Olongapo ng tubig para kay Huon Project hanggang Abril 2 kung saan mamimigay ang mga ito ng libreng drinking bottled waters mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa mga lugar katulad na lamang ng SM Olongapo Downtown, SBMA Bridge malapit sa Gordon Hospital, Victory Liner Terminal at Olongapo City Hall. Ang matinding init ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan lalo na sa mga bata, matatanda at may iniindang sakit. Samantala, patuloy naman na minomonitor ng pag-asa ang lagay ng panahon at pinapayuhan ng lahat na mag-ingat at sumunod sa mga safety guidelines. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Martha Madalbalyaw para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Samantala, drug suspect patay matapos manlaban sa buy-bus operation sa Leyte. Detalye ng balita hatid sa atin ni K5 Jaime Gravador. Patay ang isang high-value individual matapos umanong manlaban sa sinagawang buy-bus operation ng mga otoridad sa Barangay Paragum, Carigara, Leyte. Nakilala ang suspect kay alias Olika, 38 anyos, residente ng Barangay Sagkanta, Cloban City at rank 1 Regional Priority Target List ng kapulisan. Ayon sa impormasyon, nakatunog ang suspect na pulis ng kanyang
nakatransaksyon at agad na nagpaputok ng baril. Dumapensa naman ang mga otoridad at pinababaril ang suspect na nagresulta sa agarang pagkamatay nito. Na-recover sa nasabing operasyon ang isang sachet ng shabu na may timbang na 5 gramo at nagkakalaga ng 16,000 pesos. Para sa Mighty Network News, ito si K5 Jaime Grabador para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan dito sa syudad ng Tacloban ng Subong Silangang Visayas. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mga K5 sa iba pang detalye ng balita, pulisya sa probinsya ng Capiz kasado na para sa pagsisimula ng local campaign sa bansa. Balitang hatid sa atin ni K5 Angel May Ciudad. Nagkahanda na ang mga PNP personnel sa probinsya ng Capiz para sa pagsisimula ng local campaign period Biyernes, Marso 28. Sinabi ni Police Colonel Albert Tapulao, Director ng Capiz Police Provincial Office, na nagsasagawa na ng mga pagpupulong nitong nakarang araw kasamang iba't ibang bahagi ng ehensya ng gobyerno para pag-usapan ang mga paghahanda sa darating na halalan. Gayunpaman, bukod dito magsasagawa ng panibagong pagpupulong ang PNP, COMELEC, Philippine Army at Coast Guard ngayong araw upang matiyak na handa na ang lahat sa pagsisimula ng kampanya. Para sa Mighty Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gayun din isang pagpupulong na tatalakay sa political issues gaganapin ngayong araw sa Dumaguete. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 James sa Bandukilyo. Upang pag-usapan ang mga isyong politikal bago ang midterm election na may nakatakdang People's Forum on Justice, Accountability and Governance kung saan gaganapin ang event ngayong araw, Miyerkules, Marso 26 sa Selman Hall, Dumaguete City. Magsasalita si Senatorial Candidate Representative Franz Castro tungkol sa confidential funds at ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Habang magsasalita ang Kabataan Party List nominee na si Jose Paulo Chavez tungkol naman sa mga panganib ng rintagging at pag-atake sa mga kabataan. Samantala, tatalakay naman ni Atty. Nery Colmenares ang giyera kontra droga at ang mga bagong kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pamamagitan ng Zomba. Matapos na i-anunsyo ang naturang kaganapan na binatikos ng publiko ang nasabing universidad sa pagsama nila kay Representative Castro na isang convicted sa kasong trafficking. Ayon dito na wala na bang ibang pwedeng magsasalita maliban kay Castro dahil si Castro ay hindi rin naman malinis. Sa ngayon na wala pang tugon ang universidad matapos itong batikusin ng publiko. Ang balita mula sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Ako si K5 James de Trebayo Bandukilyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, may higit 1,000 vehicular accident sa Iloilo na itala ngayong taon. Detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Kim Kaluyo. Umabot sa 1,082 na vehicular accidents ang na-record ng probinsya ng Iloilo mula Enero 1 hanggang Marso 25, 2025. Sa panayam ng K5 News FM Iloilo kay Police Major Rolando Aranyo, spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office o IPPO, ipinahayag nito na nasa 1,082 na aksidente, 674 dito ang damage to property, 366 ang physical injury at 42 naman ang namatay. Ayon pa kay Aranyo, halos ang manangyaring aksidente ay tuwing rush hour dahil rin sa mabilis na pagmaneho, kalasingan, mechanical defect at lubak-lubak na daan. Pinapaalala naman ito ang responsableng pagmaneho at pagsunod sa traffic rules and regulations at sa blow bagets. At para sa Mighty C Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Tuloy-tuloy
Tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Isang senior citizen na patay matapos mabangga ng SUV sa Antique. Detalye ng balita, hati ni K5 Family Palanog. Dead on arrival sa Sebaste Community Hospital ang isang lolo habang sugutan naman ang kanyang apo matapos na mabangga ng pinapahayagan na kaidlip na driver ng Toyota Fortuner dakong alas 6:30 ng umaga, March 24, 2025 sa Barangay Abiera, Sebaste, Antique. Kinilala ang biktima na lolo kay alias Tobias, 76 na taong gulang at kanyang 5 taong gulang na apo at mga residente ng nasabing barangay. Habang kinilala naman ang driver kay alias Romer, 41 taong gulang, businessman at residente ng Iloilo. Sa panayam ng K5 News FM kay Patrolman Romel Magsusi, Assistant Investigator ng Sebaste Municipal Police Station, ipinahayag nito na habang bumabiyahe ang driver papuntang norte na direksyon, pinapahayag na nakaidlip ito rason na nabangga niya ang naglalakad na maglolo na pabalik na sana sa kanilang bahay matapos na bumili sa tindahan. Dahil dito, nagtamo ng matinding sugat sa ulo ang lolo habang nakalabas na rin ng ospital ang apo matapos na magtamo ng minor injury sa kanyang katawan. Sa ngayon, nasa kustodiya ng kapulisan ang driver habang nakaschedule naman na magpaareglo ang pamilya ng mga biktima. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, isang magsasaka, pinatay ng 3 armadong individual sa loob ng sarili nitong tahanan sa Negros Occidental. Detalye ng balita, hati ni K5 Sunshine Lacson. Binawian ng buhay ang isang magsasaka sa probinsya ng Negros Occidental matapos magtamo ng mga tama ng bala sa kanyang katawan. 2:00 ng madaling araw Martes, Marso 25, sa Sitio Kalanugan, Barangay Minapasok sa bayan ng Calatrava, naganap ang insidente. Bago ang pamamaslang, tinawag umano ng mga sospek ang pangalan ng biktima na si Cyril. Ngunit dahil walang sumagot, puwersahang pinasok ng mga armado ang bahay ng magsasaka. Sa loob ng bahay, doon na mismo tinadtad ng bala ang biktimang kinilala lamang ng mga pulis sa kanyang pangalan. Hindi pa matukoy ng mga otoridad kung ano ang motibo sa pamamaslang. Ngunit ayon kay Police Major Wilfredo Binuman, hepe ng Calatrava PNP, gusto umanong isama ng mga armado ang biktima sa isang lugar na pinangalanan ng hepe bilang Sitio Yamingon. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At isang ex-convict kritikal ang kalagayan matapos pagbabarilin habang nakikipag-inuman sa aklan. Balitang hatid sa atin ni K5 Leonardo Viray. Kritikal ang isang lalaki matapos na pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang suspect sa may barangay Tambuan, Malinaw, Aklan nitong Martes ng gabi. Kinilala ang biktimang si John Ryan Albacino, 41 anyos, isang ex-convict at residente ng nabanggit na lugar. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, nagiinuman kagabi ang biktima kasama ang kanyang nanay at barkada nang bigla na lamang itong pinagbabaril ng hindi pa nakikilalang lalaki na nakapwesto sa labas ng kanilang bahay. Nagtamo ng 2 tama ng pagbaril sa dibdib ang biktima at kasalukuyang nasa ICU ng ospital. Napag-alaman na marami ng record sa barangay ang biktima. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Malinaw PNP sa insidente upang matukoy kung sino ang suspect sa nangyaring pamamaril. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Kinansela ni King Charles at asawa nitong si Queen Camilla ang nakatakda sanang state visit nila sa Vatican. Kasunod ito sa naging payo ng doktor ni Pope Francis na kinakailangan niya ng dagdag pang pahinga. Sa April 7 sana ang biyahe ng British Royals sa Vatican at personal na makakasalamuha ang 88 years old na Santo Papa. Ang nasabing plano ay itinakda ilang linggo
bago ang tuluyang pagkakaospital ng Santo Papa noong February 14. Network News. Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Marty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Bacolod, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Jean Paul Generoso sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:17 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidant. Para malikawan naton ang makamamatay nga kanser, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan naton ang mga komplikasyon sa mga balatian sa aton lawas. Bangod kay may diabetes kita, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 de Superior Antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Kalagan ng kalis. I-check nato ang report ni ka-K5 Karen Badilla. Mga mata. Ang Police Regional Office 6. Wala sang may na-monitor nga mga naga-exister nga mga criminal gangs kag potensyal nga private armed groups sa bilog nga isa sang panay kag Gimaras. Basi way lang kamok balo. Kag ginaligar nga pagkontak sa mga pila ka mga kandidato sa pila ka mga questionable nga mga personalidad. Kahit dilat ang Gina-verify pa sa Campo Delgado. Check natin ba ang mga report ngayon nagikan sa Police Regional Office 6 upod sa kay K5 Karen Badilla. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Karen. K5 dyan wala sang may na monitor no nga existing criminal gang kag potential private armed groups o konpags ang Police Regional Office 6 o kon PRO 6 K5 dyan. So no iya sa kay Director Brigadier General Jack Wangki nga may yara sa sang gang diri sa aton sa Western Visayas pero na-aresto pag na-neutralize na ni ang mga miyembro, especially ang mga leaders nila K5 dyan. Amo na nga wala sila subong sa may na-record nga existing na criminal gang pagpags diriya sa aton sa rehiyon sa East. Pero din-confirm man ni Sir Wangki K5 dyan nga may pila ka mga kandidato diri sa Western Visayas or especially diri no sa Panay nga ginaaligar nagakontak sa mga questionable personalities or ining mga
katapo la sang pag ka K5 dyan. Subong, ginamonitor man ini sang intelligence unit sang PRO6. Agod niya nga masiguro ang information nga na palabot sa ila ka K5 dyan, no? Pero ti isa na hambal yun na gani ka K5 dyan nga why sila sang may na-monitor nga pags o kon criminal gang diriya sa aton sa Western Visayas ka K5 dyan. So, wari bala ka K5 dyan, ipamatian naton si Brigadier General Jack Wangki sa iyang statement regarding sa iniyang issue ka K5 dyan. So far, there is Panay, we don't have monitored criminal gangs, no? May era before, but these are all disbanded with the neutralization or arrest of a lot of their members, especially ang ilang mga leaders. But for now, wala kita siyang monitored nga mga existing criminal gangs. As to potential private armed groups, continuous magyapon ang monitoring naton. But for now, as of this time, wala pa siyang report nga there is an existence of private armed groups, no? Private armed groups nga in the sense na ginagamit siyang aton nga mga candidates. Although we received some information that there are candidates that are contacting. May mga nag-contact ko, no? But, well, these are subject for validation. Tak sila sang mga personalities, questionable personalities. But these are being subjected for validation by our intelligence units. Ramon, dahil subong eleksyon, iban sini, kuno abiga, sunod-sunod lang sa mga politiko. Kuno supporters, kay dala na bodyguard. Kaya mo na sa subong ka K5 dyan. Actually, gindugang man diri ni Sir Wangki nga may nagdugang, no, nga mga kandidato naton diri sa province nga nag-apply sang security or temporary permit ni bala para sa ilayang seguridad. Pero suno iya sa director nga nakadepende man ni ka K5 dyan sa pag-review sang aton nga kapulisan, especially sang ano itawag sa ROD naton ka K5 dyan, no? Kung bala need gid hatagan sang seguridad ang ina nga politiko o kung hindi iya ka K5 dyan. Kiti according gani sa aton nga kapulisan, pag sa ilaman niya pag-coordinate sa Philippine Army nga to wala naman kinahanglan bala, dapat ikabalakan sa ilaya nga mga seguridad since nga naghina ang pwersa sang makawalaya nga grupo ka K5 dyan. Sa mga previous elections bla ka K5 Karen, may mga ginatawag ni sila nga permit to campaign lang, mga sanguna communist terrorist group, no? Pero subong daw ay na, no? Ay, ubos-ubos naman sila kalamatay. Wala na ka K5 dyan. Kay isang pinalikdan to sa pag-interview naton sa kay 301st Brigade Commander Brigadier General Nel Richard Patricio nga ang mga nagkalabili ni mga remnant kag ginabanta 25 or 25 na lang gid sila ya ka K5 dyan. 25 kabilog? Oo, 25. Sino pa ni sila maubos? Nawa na gina-target man sa naton nga katapos ang militar nga hindi magtakop ang tuig 2025 ka T5 dyan. Ano na yung 25 ni? 25 ka tabo? Yes, tabo. Mga remnants ni sila. Remnants nila, no? Mga fighters ni sila, mga warriors ni sila or sa propaganda nga side ni sila? Why gid na detalye gid sa aton ka K5 dyan, no? Pero suno sa kay Brigadier General Patricio ngati ang mga remnants na lang gid sila ka K5 dyan. Kumbaga wala na gid sila blasang ikasarang sa nga magbato pa sa aton nga militar ka K5 dyan. Okay. So, tawhay subong ang probinsya, no? Way na sang lutanganay, way na sang hold up?
So part of K5 dyan, wala naman. Kaya sunod gani sa kay Sir Wangki, may mga improvements sa investigations ng aton nga kapulisan, especially direya sa province naton, kiti na call gid ang attention ng PRO6 kay ang mga latest nga shooting incident diri nagkalatabo sa probinsya ng Iloilo ka K5 dyan. Pero sa nahambal ta na sang tinalikdan ang sa Pasig City, timayara na sila sang lead no sa suspect ya K5 dyan. Tamo ni kay may Comelec gunban pa pero lusot yapon dala pusil. Amo na may mga biktima sa pagpangluthang. Yes, ka K5 dyan. Salamat yun ka K5 Karen. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita, ang ginadulong sa inyo ni ka-K5 Reyes Tayha Umalay nga palangga ang mga taga-Pototan. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo ganyan, salamat sa report ni K5 Karen Badilla. Sa aton sini nga pagpangalagad mayong hapon gid sa aton sini mga live viewers via on air kag online nga nagapamati gid subong no. Mayong hapon gid sa inyo. Salamat gid mayong hapon lang dira sa kay Edna Nograles. Edna Nograles kag Adelfa Ramirez sang barangay Lanit, Haro, Iloilo City. Sa mga taga barangay Lanit may gapon salamat gid sa inyo sini padayon nga pagpamati diri sa K5 News FM Iloilo. Thank you. Kabay pa nga baga padayon nina. Ay Ma'am Maricel Baloro Kasipli dira sa barangay Balabago Haro. Ay Ma'am Bing sa PSJ dira sa Singapore may ngapon gid. Sa kay Ma'am Laura sa Makaysay sang Hong Kong. Ma'am Laura may ngapon nanda. Kay Sir John Magahin. Salamat kita. Kay Ma'am Nini Sian Prisya dira sa Singapore. Ma'am Nini may hapon gid. Salamat kay Sir Benji Asturias. Sir Benji Asturias may hapon man sa kay hambali Ma'am Nini Sian Prisya may hapon na kuno kay Marcel Magallanes de la Fuente. Okay, Ma'am Marcel Magallanes de la Fuente may hapon gid dalin sa kay Ma'am Nini Sian Prisya. May konto original K5 Fans Club Iloilo International Chapter 2 Incorporated number 1 na kita. Marcel Magallanes de la Fuente may hapon gid kay Sir salamat gid sa pagpamati subong man kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento, kay Ma'am Ging Panagiton. Ma'am Ging Panagiton may hapon gid. Salamat Sa tanan-tanan naton nga mga tagpamati padayunan nyo lang ng pagpamati sa K5 News FM basi madakpan ka mo. Tagaan ka mo isa ka box ang DTX Coffee Mix kag tagaan ka mo coupon para makintra ka mo sa K5 dakop ka ilogo mo promo. Bantayan sa subong nga semana kung sino naman ang winners. Ag padayunan nyo lang dira pagpamati kay nagalibot ang K5 News FM para nga magdakop sa inyo. Tagaan kape at tagaan sang coupon. Okay ka, may kape ka. Ag K5 daog ka, ilogo mo promo. Thank you for making us number 1. Kay number 1 na kita sa Iloilo, ang K5 News FM Iloilo. Ang ini nga portion kinadulong sa inyo sang D3 Bio. Ang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Balikawan naton ang trangkaso, hilanat, sipon, jagubo kung nagatumar kita sang D3 Bio adlaw-adlaw. Ang D3 Bio, ang antiviral kag antibacterial specialist, ginapatay niya sini ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi kag mga parasite sa aton sining lawas. Resulta nga kung nagatumar ka sang D3 Bio, healthy ka.
Kag malawasin na ang D3 Bio, ginakabigman ini nga extra energy sa aton sining nga lawas. Ang extra energy amo ini nga nagapapagsik sa aton lawas kay ilabi na gid ko naga-diet kabla no, tiway kakaon. Kay gusto mo magsiksik ka, mag-slim ka. So, galuya lawas mo kung ay kakaon. Di parang hindi ka magkaon pero pagsik lawas mo mag-D3 Bio ka. Kung gusto mo mag-andar, mag-active ang imo sini mga brain cells, tumarkas ang D3 Bio kay nag-aalam ka sini. O D3 Bio ha, nag-active ang imo sini mga brain cells, nag-aalam ka, nag-aktibo ka. Kag malawasin na, ginapatay niya mga viruses, subong ang dengue, grabe gid sa Iloilo gyapon, no? Isan din nga lugar. So guys, star ka ba sa balaon, kaman tubig nga lugar, nga paborito balayan sa lamok? Taas mo lang imo hilanat, may kopod nga sakit sang ulo, pagsuka kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rasis nga nakatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kung patimaan basi may dengue ka. Gani, magtumar ka sang D3 Bio. Ang D3 Bio, ang superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Kagin paamanan sang vitamin D3 nga maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga lin sa extra virgin coconut oil nga parte sa D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga lin sa D3 Bio ang ginakonsider isa sa mga pinaka-epektibo ang pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bio pinagi sa MCT o kon medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo o nadingge ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium, nagabulig man proseso sa platelet aggregation, nagabulig man malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinuan na ugsaran para di pagpalayan sa lamok kami dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan. Kag magtumar sang D3 Bio, di superfood supplement para layo ka sa dengue. Kung gusto mo ini magka-dengue, mag D3 Bio ka. Kung gusto mo ini ka magmasakit, mag D3 Bio ka. Kag parisa naton sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Number 1 nga vitamin C sa bilog ng Pilipinas, ang Mighty C. Ang Mighty C ginpabaskog para sa mabaskog naton nga immune system, kag mabaskog naton nga resistensya sang lawas ta kontra sa mga baratian. Mayara man Mighty C syrup para sa mga kabataan. Mighty C kag D3 Bio, mga di kalidad nga produkto ni Dr. Amiloy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order mo na sa Shopee, sa Lazada o kung sa TikTok. Idulong sa inyo sining ang mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center diri sa Ilop Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, subong adlaw Miyerkules. May libreng consultation kag check-up. Available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center sa Orby Street, Miagao, Iloilo. Available man sa Cosmart, Kalinog, Iloilo, kag available man sa Salvacion Street, Pasig City. Kaya ang bal ni Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Mapos ponggan nga ini ka magbaratian kung nagatumar ikaw sa D3 Bio, Mighty C, kag subong man DTX 500. Mapos ponggan nga ini ka magbaratian, tumar ka lang D3 Bio, Mighty C, kag DTX 500 kay mabudlay bulngon kung nagabalatian ka na. Ano na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng kali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta. Standby mga ka-K5 ha, mabalik kita dugay-dugay pagkatapos lamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5
K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Sunshine Cruz po, single parent at proud supporter ng Pamilya Ko Party List. Iba-iba na ang anyo. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bago nga paglaog. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dili ko nag-grow. Dili ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dili ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbiga sa tao na nagsabi sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa akin. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadaghan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Uy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong
nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong bahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagid ang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best
Despite of all of these trials, ang ako niyang kagustuhan is mapadayon ang ako nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede natin maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang. Ako si K5 Reyes Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Joy. Sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang balita diring may isa ka election officer. Ang iya siningabana ang napatay dito sa Banwa, sang Dato Odin Sinswat sa Maguindanao del Norte. Sabi niyo may patay na mag-asawa niyo, municipal Comelec election officer kagang yabana napatay. Si bangod sini si Comelec chairman George Erwin Garcia magarekomendar ka ipaidalom ang Dato Odin Sinswat Maguindanao del Norte under Comelec control. Patapos nga ang mga armado nga mga tawo ang nagpatay sa election officer nga si Attorney Masida Abo. Kag ang iya siningabana sinigid lamang aga. Bining nagakatabo to sa Maguindanao del Norte Ipinalom ini sa Comelec control. Iti Comelec municipal Comelec election register ginpatay kag bana niya. Taga Comelec na gid na. May ganban pa subong. Galing niya sa Maguindanao na abi mo. Sano pa din sila magtalawhay man.
Pero may mga haslo man niya nga nagagatong. Ya, kita nyo kay Ninas Duterte, presidente. Nagbalik naman sila. Kailan ka pa? Si Duterte nyo to, priso na to. Nga mo pa nagapon na inyo. Ilog sa dagat patungo, saan ang isipan at mararating mo? Muna pinalom ni sa Community Control kay Municipal Election Register patay. Upon siya siningkabana, kay nalang sa kaga, dito sa Dato Sinsuat, Maguindanao del Norte. Bagay na dapat mong ginawa. Sakop inisang Bangsamoro. Tali sa paa, imulat na Regional Muslim Mindanao or BARM ng buhay lalo na ang Maguindanao. Ang ining kaporsyon ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Healthy coffee. Inom ka na ni sang DTX Coffee Mix. Nga mainit-init, makasinggit ikaw sang namit kag saburuso nga kape. DTX Coffee Mix. Makainom ikaw sini, satisfied ang kaugalingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Kung gusto niyo naman creamy coffee, mag-pre-bio coffee. Probiotic plus prebiotics with moringa oleifera o malunggay, that's why nga healthy. Creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Kung maligo kita mga kaki-5, gamit kita sang Klinika DTX Beauty Soap. Nagapamot, nagapaputi. Kag subong nagapaprisko sa aton pamatsyagan. Kung maligo kita, gamit ang Klinika DTX Beauty Soap. Pagkatapos natin paligo, mag-roll on kita sa ilok. Goodbye, Bayabas. Welcome, hamot nga ilok. Mag-roll on natin sa Klinika DTX Beauty Soap. O Klinika Deo Fresh. Nagahamot, kag nagaputi ang aton sining nga ilok, mga kakifa. Problema'y tinatalikdan. Pagkatapos naton sini kung nakasakit ang aton tiyan, bloated aton tiyan, nagakutoy ang aton tiyan, may UTI, mag-Klinika Sporbiotics. Ang Klinika Sporbiotics, nagabuligid nga may kondisyon ng aton sining tiyan, ilabinigid kung permilang kasakit-sakit bla, bloated, LBM ka, o may UTI ka, i-Klinika Sporbiotics mo na yan. Samtang kung gusto mo nga ikaw nagatindog siya po na ibang tumba na, nagapabaskog sang aton sining adrenaline, nagadugang sang aton sining kapagsik kag pagpabaskog sang aton nga lawas. Mag-extend food supplement. Kaya ang extend food supplement, nagapagsik kita sini ang aton sining desire upod sa aton sining asawa naganami. Ang maayo pagid nga ang extend food supplement naga-circulate sang maayong aton sining dugo. Malikawan naton ang masakit, malikawan naton ang stroke. Mag-extend food supplement. Extend food supplement, subong man ang Klinika Sporbiotics, Klinika Deo Fresh, DTX Coffee Mix, Prebio Coffee, kag DTX Beauty Soap. Mga dekalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Uy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada o kung sa TikTok, idulong sa inyo mga puluyan. Available man sa mga suki nyo, mga butika kag supermarket sa inyong lugar. Available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, dari sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, Orbi Street, Miagao, Iloilo, Cosmart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvacion Street, Pasig City. Kaya bali Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Maposponggan nga hindi ka magbalatian. Pag tumarka sa D3 Bio, Mighty C, kag DTX 500, kay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na. Daway na kita time, diri sa aton sining pagpangalagad mga kaki-5 ha, diri sa 11 Mbps sa subong edisyon Miyerkules.
Higit sa 26 na sa bulan sang Marso. Sa ngalan ng Damian and Women of K5 News FM Iloilo, ang inyo ka K5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, #1 na kita. K5 News FM.